Iloilo City nakuha ang Gold Award bilang most bicycle-friendly city sa bugos nga pungsod sa ginpatigayon nga Mobility Awards 2021. Malapad nga bike lane nga nagalaba sang 11 ka kilometro ang isa sa mga proyekto sa syudad sang Iloilo. Padayon ini nga ginapatahom sa tinutuyo nga mapasanyog ang matawhay kag maayo nga sistema sang transportasyon sa syudad. Rason nga ginkilala nga Bike Capital City of the Philippines ang syudad sang Iloilo. Ganigin kalipay ni Mayor Jerry Treñas nga nakuha sang Iloilo City ang kadalagan bilang most bicycle-friendly city sa bugos nga pungsod sa ginhiwat nga Mobility Awards 2021. I believe that bike lanes contribute more spaces on the road and an improved traffic flow because cyclists do not need to dodge cars in the roadway, maintaining safety in turning and avoiding fixed obstacles. Sa 60 ka mga nominado sa Most Bicycle-Friendly City nga kategorya, nakuha sang Iloilo City ang Gold Award. Isa man ini nga kadungganan para sa mga Ilonggo nga nagapadayon sa pagsuporta sa mga proyekto sang lokal nga panguluhan. It also offers bikers the needed benefit of exercise. All these benefits we get from having well-constructed bike lanes, which were made possible through the efforts of former Senate President Frank Drilon, supported, of course, by the Iloilo City government and its people. Ang pagpanami kag pagpasangkad sa mga bike lanes kag road network sa syudad, isa ka pamaagi nga mapasanyog man ang turismo sa lugar. Sa amat-amat liwat nga pagbukas ng ekonomiya sa syudad, ini nagapakita lamang nga wala nagauntat ang pag-uswag sang Iloilo City sa liderato ni Mayor Jerry Treñas. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pagmentena sa katinlo kag pagpatahom sang syudad, ginatib-ong sang lokal nga panguluhan. Butterfly Garden kag Koi Pond, masunod nga atraksyon sa syudad sang Iloilo. Pagpatukod sang Green Butterfly Garden kag Blue Koi Pond ang isa sa mga proyekto ni Mayor Jerry Treñas, kaupod ang iyati-ayon nga si Rosalie Treñas. Suportado sini ang pagpatahom kag pagtib-ong sang turismo sa syudad. Ini nga proyekto ang sandig sa Wheels Inclusive Development Program ni Mayor Treñas, ang welfare, health, environment, education, livelihood kag sustainability programs. Ang Butterfly Garden kag Koi Pond ang igapahamtang sa La Paz Plaza. Sige na. And ang Koi Pond kag ang aton Butterfly Garden, gina-set na lang ang aton groundbreaking upod sa PEDC. Kay sila na ma-sponsor, no? Magluwas diri sa nakaligad nga Oktubre 18, ginhiwat man ang groundbreaking ceremony sa Legislative Parking Building. Ini nga pasilidad ang pag-ausaron sa mga sinapol kag importante nga okasyon sa lokal nga panguluhan. Nagapadayon man ang pagpatahom sa mga pampubliko nga plaza sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang plaza sa distrito sang Arevalo, La Paz, Mandurriao, Molo kag Plaza Libertad. Ginsuguran naman ang restoration sang Haro Belfry. Sa tion matapos na ini, maghihiwat man sang groundbreaking ceremony. Ang aton nga Haro, manogsugod naman na, groundbreaking na very soon. Ang Belfry, kita ginaobra na. Ang Molo Plaza, ginapaobra man na sa National Historical Commission of the Philippines. Ang Arevalo Plaza, manogsugod naman na. Ang Mandurriao na lang, kag La Paz mo ginapreparahan. Kaya ang plano, gina-finalize na lang para dira. Sa bulig sang Iloilo Beautification Program kag Iloilo City Engineers Office, nangin maduagon ang syudad sa mga bulak nga gitanom sa Diversion Road. Masanag man ang mga dalanon sa syudad bangod sa mga gintakod nga mga solar lamps. Magluwas diri padayon man ang konstruksyon sa mga dalagkuan nga merkado sa syudad. Ilabi na ang pag-renovate sang Haro Big Market, Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Plano man magpatukod sang merkado sa distrito sang Arevalo sa barangay Santa Filomena. Nahibaluan nga kapin 800 million pesos naman nga pondo ang gintigana sang alkalde para diri. Ginalantaw ta with all the markets, with all the plazas, do matahom ang syudad naton para sa mga Ilonggo. Dako nga benepisyo sa mga Ilonggo ang madasi nga pagwa sang swab test specimens sa Uswag Molecular Laboratory sa barangay San Pedro Molo. Bukas man ang Iloilo City Response and Action Center o kon eye care facility agud magresponde sa mga emerhensya kag kalamidad.
Pinaagi sa sini nga mga proyekto, mas mapadasig nga mapalabot ang handom ni Mayor Treñas nga mangin isa ka highly urbanized kag sustainable city ang syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.